Okay, babe. Ayos na, kita sa babe. Ari pagid, pa-request na, babe, bumbudan. Babe, magaling yung request ni is karitativo. Ivy Lubaton, mayang gabi ilang. O saka Ivy Lubaton, Bukayo, good evening bumbudan. Pag-greet sa asawa ko nga si Leilali Castracion, kapamatingin siya sa radyo. Halin sa kay Bukayo. Aida Abilida, mayang gabi bumbudan. Pa-request ko ring ni Nining. Kuring ni Nining. Ripagid, Joey Perales, good evening bumbudan. Pag-greet asawa ko nga wala absent sa bumbuharana. Maria Analin Perales, pa-request na lang dayon. Istambay. Isang uling tubo, istambay na gani. Istambay gani na sa ulihing tubo. Istambay. Okay, sige. Kag, ano to, Kim? Sige. Ripagid, si Toto Manny Maranyon, pa-request bumbudan, Turagsoy, request ni Manny Maranyon, nagpamatigid siya kada Domingo. Okay, Turagsoy, alang-alang ang Turagsoy, galing, mautod naman na karon ng Facebook. No? Sige. Junji, JB, good evening bumbudan, ganit lang mga crew di sa Sea Oil, sa Lakaluta, gapamati subong nga Sanday, Ivy, Jessica, Justin, Junji. Okay. Pagpanamyaholin sa kay Junji, JB. Ripagid si Diosdado Makapagal, Diosdado Ramos. Good evening po. Shout out po. Okay, sinong i-shout out Diosdado? Dads. Nimiver Dalida Alcazarin Jr. Good evening bumbo Dan. Ginatamiyo ko gali si tatay, si Tia Isaning Parinyas nga pirmigin nga pamatisi mo bumbo Dan. Pwede ka request ang manok ni San Pedro. Ambot ko ng manok ni San Pedro. Doon na plate na sa gligan. Doon ay magin gin-block sang Facebook. Maayong gabi, sir, from Joey Hermoso. Joy Lamata Trinilla. Good evening mo. Good evening, sir. Please pag-greet may ginikanan si Tony Cagneri sa Barangay Concepcion, Talisay City. Lamata kag Trinilla family. Abigail Daluperi, Ignacio Maat. Greet ko lang bumudan ang Panyapon, subong, kanday Tinoy, Nini, Sofia, Shawi, Florilyn, kag sa akon, bana nga si Mitos. Okay. Mitos, my niece, my shoulder, my head. J. Di Sukatan, good evening, bumudan. Ginatamyaw ko subong dira sa barangay Mabini, Valladolid, si Jenny Di Sukatan, kag Jillian Di Sukatan, kag Carmelina Tamba. Aripagid, si Anili, siya mayong gabi, si bumbudan, palig ko patukar sang kay sarap, kay sarap na may minamahal, para gid sa akong sister. Okay, sige, tanawon lang na karon. Good evening bumbudan, patamiyaw ko tani ang family Nardo sa Sinda, sa Domingo, Barangay Granada, request ko tani pusong wasak. By Lee Solidad. Okay. Hotel California, bauti alang-alang na kay gina-stop kita sa Facebook. May gabi mas kay Ninterm. Windel Sanico, good evening bumbudan. Mag-greet lang ko kay Papa ko Edwin Sanico. Happy birthday. May God bless you. Thank you bumbudan. Gigi Tugli, good evening bumbudan. Pag-greet ko lang akong lola nga pirmigid ginagapamati si bumbudan. Sa lola ko nga gwapa nga si Patricia Tubal sa Barangay Talukbago City, pa-request na lang ko dayon sa Abanon nga balod sa Baybayon. Doon napatukar ko na ginang balod sa Baybayon, no? God bless and keep safe, bumbudan. Napatukar ko na ginang balod sa Baybayon. Querty Ali, good evening bumbudan. Nag-greet ko lang gali ang family Abelyar kay sa tanan nga taga Tabunan, pa-request man bumbudan sang Kuring ni Nining. Kuring ni Nining daw amo na nabladayon ang akon nga sunod ni patukar mo, no? Ang Kuring ni Nining. Asel Nusnak. Good evening bumbudan. Avid listener yung gid ako ni Miss Jazz kag of course ka Bumbo Radio. Listening early morning until mag-sign off. Kamo doing my household chores while listening sa Bumbo Radio. God bless and more power on your program. Arvin Nardo, good evening bumbudan. Patamiyaw ko tani ang family Nardo sa Sinda, Santo Domingo, Barangay Granada. Nabasa ko na gina, no? Orlan Buenafe, good evening bumbudan. Pa-shoutout again from Murcia. Maliksi brother, Bibong, and si Kinkin. Pa-special mention kay Dimit.
God bless and more power. Okay, sige. Bumudan ka nami magbali kami. Ano naman, names ang imo gina. Wala sa kabalo sa names ang itukar ni Anili. Sa din to nga ginatukar man. Kanami magbali. Kami ka names ang imo ginapatukar. Way ko ka, kuwan ko na ito ginapatukar. Ramilin magbanwa, Baskis. Good evening, Bumbudan. Parang ko si Mother Dear, ko Madeline. Sila, favorite na song niya. Okay. Sige, tanong ko lang kung may ara. Si Eli Tarks, sa panamayo da sa balay, si Tatay Luis, Nanay Diday, sa agot namon da kag sa gwapa ko man ngutod. Kag sa inablos ko da nga kalbo sa barangay Kipot, Haniway, Iloilo. Kag sa mga Arca, di na to, sa may Arca family. Okay, sige. Si Mary Grace Poras, good evening mo na namigid na pamati sang bata ko sang Harana. Okay. Ayos! This time mga kabayanan, ang banon nga may tigulo, kuring ni Nening nga panunggod. Sige, bay? Mabuot nga ko rin, kalipay ninining, happy sila sa binibining. Sampisa ka adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco, nagsunggod kay nining, mabuot nga ko rin, tungod lamang sa kay akin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandong, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala sinin. Abang kay anhon niya, ara iya galing. Pinpin di sara, pindi almasinin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza. Dito man sinining, kay masinunokon, dito man ang puring kasikungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, nagkali na gumpa. Nalipay ang kuring, nalipay sinining, story nga may happy ending. The story nga may happy ending, ang kasaysayan sang kuring ni Nening. Okay. 34 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 8. This time mga kabayanan, igapamati naman naton ang pila ka mga original nga mga komposisyon sang aton nga mga musikero. Daw nga nagpasakop sa Bumbo Music Festival. Nga ginapatingan dito sa Iloilo City. Okay, sige. Ang isa sa mga nangina finalist mga kabayanan sa Bumbo Music Festival, ang may ipatukar natin finalist number 60 siya mo sa una. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ini mga original komposisyon naman ini. Ang nabatian nyo lang niya sa Bumbo Radio. Tungod product rin sa Bumbo Music Festival. Lakaran
Okay, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. Finalist number 16 ni siya sa Bumbu Music Festival. Compose ni Henry Alboro sa Santo Niño, Marikina City. 39 minutos sa Banwa ang nakaligid sa tayo ng alas 8. Diri sa tunapag pangalagad sa panatuntunan Bumbu harana kag iban pa ara pa kamuda. Kung nagapatuyo ka mo, patukaranta ka mo karon sang pampadula sang tuyo. No? Ari pagid ang isa sa mga o nangin grand champion. Mga kabiyanan sa Bumbu Music Festival, ang ambanon nga may tigulo gusto ko maging ni Joseph Ponce sa Baysa, Quezon City. Gusto ko maging. Bata pa ako, may nagtanong sa akin, paglaki ko daw ba, anong gusto kong maging? Sabi ko, gusto kong maging guro, o kaya doktor o inhinyero o kahit ano. Habang tumatanda, di pa rin sigurado sa gusto kong mangyari dito sa buhay ko. Tuloy sa pagtakbo ang mga araw, ang isip ko hindi naman gumagalaw. Ngunit isang araw nakita kita sa isang kainan dun sa bandang harapan. Nagbago bigla takbo ng isip ko, parang alam ko na ngayon ang gusto ko. Gusto kong maging siya, yung ka-text mo habang kumakain. Ang sarap ng ulam pero di mo pansin. Nakangiti ka pa na parang ang saya-saya habang pinagmamasdan kita. Gusto kong maging siya, kausap mo hanggang sa pag-uwi, na kahit traffic na ay tumatawa ka pa rin. Gusto kong maging tao, iyong mamahalin. Yan na ngayon ang gusto kong maging. Akalain mo yun, may pangarap na ako, hindi tulad noon, puro tulog lang sa kwarto. Makulay na ngayon ang bawat araw, sa buhay ko ay meron ng tinatanaw. Dahil isang araw nakita kita sa isang kainan dun sa bandang harapan. Nagbago bigla takbo ng isip ko, mula noon alam ko na ang gusto ko. Gusto kong maging siya, yung ka-text mo habang kumakain. Ang sarap ng ulam pero di mo pansin. Nakangiti ka pa na parang ang saya-saya habang pinagmamasdan kita. Gusto kong maging siya, kausap ko hanggang sa pag-uwi, na kahit traffic na ay tumatawa ka pa rin. Gusto kong maging taong iyong mamahalin. Yan na ngayon ang gusto kong maging. Sana ako na lang siya, kung pwede lang sana. Sana ako na lang siya, una lang sana. Di dahil sa kung ano man, kaya ako ingit sa kanya, kundi dahil sa'yo sobra niyang halaga. Pero tuloy ang panalangin, kahit suntok lang sa hangin. Gusto kong maging siya, yung taong magjo-joke sa'yo palagi, na sobrang corny na napapatawa ka pa rin. Huling kausap mo bago matulog sa gabi, pag di nag-I love you, di ka mapapakali. Gusto kong maging siya, yung magpapamis sa'yo palagi, kahit inis ka na, itatawagan mo pa rin. Gusto kong maging taong iyong mamahalin. Yan na ngayon, yan na ngayon ang gusto kong maging. Nan, anong gusto mo maging, Kim? Nakatapos ka na yan sa gusto ko maging siya, no? Kay...
Daw subong ang kanta niya to parte sa iya nga kuan, parte sa iya nga sa una sang hubin pa siya. Sang bata pa gid siya nga ginapamangkot siya kung anong gusto niya maging. Siya daw ay sa kibalukon gusto niya maging ano, maging inhinyero, maging doktor, maging ano. Wala sa kibalukon gusto niya maging ano, mangin ano sa ulihi. Tubtob nga sa kadlaw may nakita sa gwapa to sa may kalan-an to. Sila nga nagayum-yuhom gid samtang nagatext. Ang ka-text niya gayum gid siya nga daw bisan kanamit pasang pagkaon daw ay niya na ginasapak kay sige text ang gwapa nga kwan nga babayi. Ti amo to nakapaminsan siya gusto ko maging siya. Gusto niya nga mangin siya atong ka-text ang babayi. Ay, katunto man ay. Amo na gali gusto niya maging. Ay, oo. Ikaw yung bumukim, may nakakuha na no, tapos na no, gusto mo maging. Ayos niya. Tapos niya si bumukim. Ay, ang wala pa yung matapos ang aton nga mga importante nga panumdum banwa. Magabalik kita pagkaligad gilamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30
sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment.
entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa konsensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka.
Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utasan ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa Pabalik sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa ugaling kay do ginakulabos kita sang oras sa Banwa. Ginatamyaw lang ili si La Paloma Pizza sa Panaad kag si Boy Paloma sa 11th Road Hermelinda Homes. Okay kag si Bermi si Team Bambo Bermi. Kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Iron Hirotsi, kag si Cas Sapatos, kag si Skylark sa may Bangga Arca sa Mansilingan. Okay, kag din pagid si July sa Bangga PLDT, kag Ninoy X44 sa may Bangga Pari. Ang nagpanamyaw si Tutongski. Wala na kita sang oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Opdanay kita buwas sa palatuntunan Bumbo Hanay sa udto pud sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios.
sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ni Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo
sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo Igampo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling,
Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan, yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo,
may korona nga dusi ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyaktong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon,
Agad sa ubos na matapos ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligat sa takna ng alas 9 sang gabi. Mayang gabi Pilipinas, mayang gabi Western Visayas. Welcome diri sa aton sa syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita sang Domingo. Petsa 14 sa bulan sang Nobyembre sining atoy 2021. Liwat naman kita mag-aupdanay mga kabombo sa subong nga gabi. Agod istoryahan, patpato ng pila ka mga importanteng impormasyon na hanungod sa pagpakigilawas sa relasyon kasubong man sa mga kabuhi sang mga mag-asawa. Kag sa sining nga gabi no mga kabombo, kami ang inyong mangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kag sa subong nga gabi mga kabombo, ang ato naman nga tupiko nga pagkatalakayin sa subong iya sa aton nga programa ang nahanungod kun okay lang bala kung ang babayi naga first move o kung ang babayi ang mga luyag sa lalaki. Wow, grabe Bombo Zalde, no? So, very interesting sang atong nga topic sini nga gabi kag mayara kita sang tatlo ka mga guest nga magapakigbahin man sang ilalain-lain nga mga opinions. Pero antes ina Bombo Zalde, antes naton ni nakadtuan ang aton nga tupiko sa subong nga gabi, ti aton tanay kadtuan diri ang balita naton sa lokal upod kay Bombo Gracelyn Lobaton na hanungod naman niya sa nagluntad nga shooting incident naman diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Ti hibaluaw nato ng dugang nga detalye, yara na sa piyak nga linya. Bombo Gracelyn Lobaton, please come in. Yes, Bombo Zalde, isa naman ka shooting incident ang nagluntad sa DA na resulta sa pagkamatay sa isa ka pulis, Bombo Zalde. Sa DA na nga area, Bombo Gracelyn, nagtabo ang shooting incident? So, sa area ng Zalde, sa barangay Estefania, Bombo Zalde,
Sa Barangay Estefania, Bombo Grace, ano nga aton nga detalye sinang sa impormasyon na tuhoy dira sa nagluntad yung pagpaniro sino ining nagpaniro kag mayara sang biktima? Yes, Bumuzalde, ang ini nga shooting incident, no, nasabat ko ang police dire ang biktima kada patay. So, Bumuzalde, ang iya sa nga first name, Hero, no? Kaya pa kita nakaibalo kung ano gid ang iya nga full name. But regarding sa mga napamangkot na dire, Hero, kikilala di siya sa sining lugar. Susimente sa Hisusa Heights, Bumuzalde, Barangay Estefania. So, Bumuzalde, atong nasahitaloon ang mga detalye, no, nga natuhod sa sa incident. But sa information sa giginakuha ta, nagpinutay ni Kuno, no, wala pa kabalo kasi kung involved dire, kapang karmas walang mismo, ang nasabit na pulis, ang among nakapatay sa iya. Ang iya mismo nga armas ang nakaluthang siya kaugalingon, Bombo Grace, ano na ng self-inflicted o kon mayara sang iba niya nagamit sang iyang armas? Wala pa natin mabagay ano sa buong mahibalaan ang bilog na detalye. So, alleged pa malang ining information kay amo lang ang information na nakuha ta sa mga pumuloyo, di rin yung malapit sa area. So, Bumuzalde, balunta lang karoon no, sa ating sa mga kapulis, especially sa Quezon Season 4, ara naman sa area. So, Bumuzalde, mas bigang ng mga balita, no? Bantayan lang pagkatapos ng pila ka minuto. Di kay masubo man nga balita no kay nadulaan sang kabuhi ang isa naman sa aton nga kabahin sang otoridad diri sa syudad sa Bacolod nga nagabulig ya sa pagmaintenar sang peace and order diri sa aton nga syudad. Ti ibaluan naton ni ang dugang mga detalye ya. Dugay-dugay, Bombo Grace. Madaming salamat. Yes, Bumuzalde, bantayan lang natin. So, ini Bumuzalde, Bombo Grace Nidaton, nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madaming salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton para sa flash report natin sa subong gabi. Iti mayara naman sa nagluntad nga shooting incident mga kabombo, Bombo Jairi. Isa naman ka pulis ang biktima. Ti ibaluon pa na naton sa masunod kung ano ang natabo. Bala kayong yaman lang service firearm ang nakaigo siya. Amo gani Bumuzalde, kagang sa initial nga information to ni Bombo Grace Lynn, may natabo ko nga pagpikutay. So wala kita nakahibalo kung ano pa ni ang ano no ang natabo gid bala Bumuzalde kung ano ning motibo, pero may nagluntad kuno nga pagpikutay suno kaya Bombo Grace, Bumuzalde. Ti samtang ginapadulungan to sa aton nga patrol reporter ang lugar para hibaluon niya ang sitwasyon kung anong natabo. Ti balik kita diri danay sa aton nga tupiko sa subong nga gabi, Bombo Jaire. Ang nahanungod sa pagpangaluyag sang isa kang babayo kung pag first move para sa isa ka relasyon sang isa ka babaye sa lalaki. Ti para sa imo, Bombo Jaire, agree ka da? Wala, Bumuzalde, nga ang babae ang naga-first move. Sa akon nga bahin, Bumuzalde, nagapati kita nga dapat ang lalaki ginaya ang mga luyag, ang lalaki gina ang mag-pursue. Ikaw yung Bumuzalde sa imong part as a guy. Para sa ako niya, Bombo Jairi, ati bisan sino, pwede man na nga mag-first move. Kaya damo naman ko nakilala nga mga babae nga sila nag-first move. Hindi naman pwede nga pakanubo, may mahibaluan kita, abi mga babae nga first move sila yung mismo yung nagauna pangaluyag sa lalaki kay syempre ang iban gani kapanawagan sila Bombo Jairi sang equality kuno ti syempre kung ang lalaki makahibalo man magpangaluyag ang babae may right man syempre magpangaluyag kay ano abi kon may ara to siya sang luyag dito sa lalaki ti wala sang tsansa kung ang lalaki na halimbawa ang lalaki mahuluyaon bala torpe amo na Bumuzalde no. So may mga babae man nga aggressive, so sila na lang ang naghihimo sang first move. So lain-lain man na Bumuzalde nga lain-lain man ang mga side bala, depende man na sa isa ka persona kasi iya nga personality. So nag-post ka kita kaina Bombo Jairi no nahanungod diri sa aton nga tupiko sa subong nga gabi ti dasig lang sa kadali lang sang post mo ang nahanungod sa aton nga tupiko dayon sang naghatag sang ilang reaksyon. Ti basahon naton ang iba no. Isa na dira si Miss Bel Benitez Paran. Ambal niya no. Hindi gid siya. Ambal niya mas nami gid if lalaki ang mag-move. Kay hambal niya
malaon na lang sa kuno kung ang babae ang mga first move. Basta hindi gid siya mag-first move mo Jaire. So malaon na lang siya kung basta hindi siya mag-first move. No, actually, Bombo Zalde, no, nag-agree man kita sa iya. No? Pero hindi lang sa part nga malaon, Bombo Zalde. So hindi kita mag-first. May haring madigani, for me, as a Filipino, hambal ni Analea, we have culture nga dalagang Pilipina. Which means, ang babae na anak ay nasa bahay lang at ang lalaki ay pumupunta or take move para makuha niya ang babae, di ba? So, amo na ko, no? So, for my own opinion, dapat, ang lalaki, kay if the woman will take the first move, parang nakakababa ng pagkalalaki. Do kasakit ko na sa ego sa lalaki kung babae ang ga-pursue ko, no? So, own opinion niya lang ni ko, no? Pero I think millennials nowadays, hindi makarelate sa ganyan. Kay kadamo sa sa pero mayari, di ho, hambal niya, agree saya ko na ya. Kaya hambal niya, labi na gid kung gapang load ko no. Gapang load ko no permis ang tag 100 kada semana te. Go siya sa first move. Basta gina first move. So grabe no, may ara man nga hindi pwede dapat mga lalaki maka first move. Girls first move na kamo sa akong lihog lang. Grabe nga mga comments. Si Rick Candare Jr. nag-comment siya. May ari man diya nga di pwede, dapat bato-bato pick sila anay isang lalaki ka. Okay, so kadamo sa mga naghahambal nga dapat lalaki gito ma first move, pero may ara man naghahambal nga modern na tasubong, so pwede na niya ka first move ang mga babae, di ba, kung gusto mo man. Pero Bombo Zalde, manami gid sila nga gabi kay may ara kita sa tatlo ka mga interview, no? Nabasahan na nato ng mga simpatiya sa mga kabombo naton sa aton nga ginbutang ginpost sa aton nga social media. Pero magluwas dira ya laing gid ya kung may ara kita mismo nga first hand interview alin sa mga pumuluyo naton. Mga kabombo naton nahanungod dire sila pagpanulok, may ara kita nga ginkuha nga agree, may ara man ginkuha nga disagree. Kaya syempre baluon man naton Bombo Jaire, ano naman yung reaksyon para sa isa ka lalaki kung ang babae ang naga first move? Amo gani Bombo Zalde, no, sumayara kita duha ka babae nga paga-interviewan sini nga gabi. Ang isa naga-agree siya kag based on experience pagid ko Bombo Zalde nami. Pagid ni kay may experience siya, pagid siya nga siya gid yung nag-first move. Ang ikaduha, naga-disagree siya kay dalagang Pilipina, mao na. Ang ikatatlo, latawon ta kung anong panindugan sang aton male nga guest sini nga gabi Bombo Zalde. So nagapakita kita. Naton no, di ang aton nga first interviewee, ang aton nga interviewee ti ini siya agree. Sugot ni siya ya. Diri sa ginatawag naton niya ang babae ang ma-first move. Kilalaho naton ang aton nga first interviewee. Code name lang no, alias lang niya si Donatello 45. Si Donatello. Babae ni siya Bombo Zalde. Babae ni siya mga kabombo ha. Basi sala ka mo bala sa iya nga code name. Pero babae ni si Donatello 45 yang aton makasugilanon sa subong iya nga gabi. Yara na no sa piya kalinya si Miss Donatello para yang interview namon. Makaupod mo Miss Donatello sa subong nga gabi, Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes. Mayong gabi. Mayong gabi Ma'am Donatello. Gabi. Ari si Ma'am Donatello, pamangkot to naton danay no. Pila na gani ang imo nga edad, Miss? 21. 21, very young Bombo Zalde, no? 21 years old. Sa 21 years old mo, ma'am, i-direct na ni diri sa aton nga topic ko, no? Nakaagi ka ang naga-first move, no? So, bilang isa ka babae, ma'am, okay, gidya sa imo, nga ikaw ang nagahimo sa first move. Pwede mo ma-share sa amon kung ano nga mga moves na siya ang imo nga ginahimo or ginanamin? Yes, man. Wala, iba na. Kaya ba isa na ginagawa na dyan? Kaya ba yung base and then quality? Okay lang dahil kasi hindi ko na mag-first move. Kaya ginagawa sa akin. Especially kung gusto ko na ginagawa sa akin. Kaya based on my experience, way back, 18 ko, may pinag-comment. Sige, dumahulog din, hindi ko na wala sa effort. Kaya ako man yung go luck, hindi na dapat.
maging masadya kaya po sa pag-ibig. Sabi ito, bigyan ako ng first meet sa Ati Elizabeth, nakikidiwas ko. At least, Mhm. Miss Donatello? Naka... Naka-loudspeaker ka, ma'am, kay medyo hindi maayong yung mga sulod. Pwede mo lang ma-off lang ang loudspeaker. okay na. Okay na, ma'am, ang Okay yung na, mga clear sulod. na. Balik Sorry, natin sorry. dito, no? Ang ginambal mo kaina. Ano ka nga edad sa nagsugod? O kung butang ta na lang year, kung ga-eskwela ka ni, sang ikaw yung nag-first move sa isa ka lalaki? Grade 12. Grade 12. Wow. Yeah. Bumbazal. So, ma'am, pwede mo makikigbayin sa amon kung ano ni yung katangian sa lalaki nga ini nga amon siya nagduso sa imo nga maghimo sang una nga tikang. Pwede pa repeat. Ano ma'am ang katangian abi no sa nga amo ni nga lalaki nga amo ni ang anong mayara sa iya nga nag-decide ka nga ikaw ang mahimo sang first move. Mga masyado ka witty, ng super neat sa lawas. Kag, ang nag-post dito ako nung mag-first move ang iya pagka-shy-shy. Kay mahuyaon, gali Bombazalde, may nuyaon. So, amo na nga si ma'am, Donatello na lang naghimo sa pamaagi. So, pwede mo to mama share ang imo experience, ano to ang imo nga naginhimo nga mga moves. Hindi isa magpati na crush ko siya until nga ako na lang yung nagpalapit sa iya kada nag-bus. Hindi ka pa magpati, crush ka gani. At ako na nag-push. Ako na nag-effort kadto sa iya. Daw ka pinasahi. Kaya daw hindi common yan, no? Para sa isa ka babae mo Jaire nga ang babae mismo gapalapit kaya ning lalaki mahuluyaon. Dili kasi may chance pa man. Timang ko to naton, Ma'am Donatello. Ano ang natabo matapos mo naging himo? Ano kalawig ang imo nga efforts? Antes siya nga ano nangin ka mo gid man? Naging kami, grabe, gudya nga effort. Doka worth it, bala. Doka namin. Distansyado nagambal kita ko nga daw ka brave. So, laka lang sa kasita bagi nga the effort ako na. Di ba may good impact gud yang as a girl ikaw na effort or mag-first move. So wala ka man ma'am regrets ma'am sa imo nga ginhimo, wala ka man do naghinayang bi nga ikaw ang naghimo sang first move? Yes, exactly. Wala din. Ano kalawig ang imo nga pag-pursue sa iya, ang paglagas-lagas mo sa iya, antes yung ginsabat niya ka, Miss Donatello? No, just 2 weeks. 2 weeks, ma'am? Yeah. Wow. Grabe, ganyan ang karisma ni Ma'am Donatello, no? Siyempre, pala babae na Charm. Ate, ining imo nga atong lalaki nga sang grade 12 ka. Grade 12 ka to, no? Ano ka na gani? Subong nga year college? Third year college. Te, ang nangin ka mo gid man sa tong lalaki, kag as tudtub sa karon ka mo gihapon? 8 months kami, then nag-break kami last year. Te mo lang gina siya ang imo nga experience nga ikaw mismo ya ang nag-pursu sa isa ka lalaki sa imo mga bilog nga kabuhi, Miss Donatello? May sabag niya. mga pila tanan mamangimo nga na first movean. Na-effort tayo ba? Pero ma'am, may ara ka man experience nga ikaw yung gin-pursue sang lalaki. May ara, pero since nga naanad na ko yung ako, the first move. So, mas prefer mo ganyan, ma'am, nga ikaw ang nag-effort kaysa sa iya. Pero in the middle, Pero ma'am, sa tunga, nasang relationship, ma'am, nag-effort naman ang lalaki, naman kamo, equal naman kamo. Yes, kung kaya ko mag-effort as a girl, mas kaya nun niya kaysa ang gadala sa amon nga relasyon. Ano ang imo abi nga mapanugyan sa iban man nga mga babae kaya ang iban niya nagapati gid hindi gid pwede nga ang babae ang first move ang iniba lang nga hilikoton nga ang babae ma first move okay lang gid maayo lang gid gihapon Miss Donatello. Nowadays, hindi tayo pagkahuya, makita nga babae, ikaw na first move.
wala sa daya kwaon. Kaya lang nga, wala daya matanga-tanga, iya. Ang laki, iya siya. Nahulat na nga saton, no? Kasi, wala kasi mag-misinterpret nila, hindi ako naguro gusto. So, dapat na effort, man tayo gamay. Isag ang pag-first move, hindi na nagamay na effort. Nako na na, iya. Yes, dako na gina siya tuod, ma'am, no? Amo to na hambal ni Ma'am Donatello. So mga babae ko na, hindi dapat yan magkahuya nga sila ang naga first move, sila ang naga una nga nagahimo sang tikang para yang mangin ka relasyon nila biyang ilang luyag bumbo jaire kay syempre ti gusto nila mo paano na din nila makuha kung torpe tiya gali ang lalaki. No? So amo na siya sa side no ni Mama Donatello. So mamaya ka pa da mga like dugang mo mga advice be sa mga babayi bisa karon kag sa mga lalaki antes kita mag-end sa aton interview sa imo. Yes, hindi nila pagkahuya. Kay wala as long sakto ang imo nga pamaagi sa pag first move mo, wala ka iba na tinutuyo, pag seryoso ka man. Go lang, kiss lang, girls. Pag gusto may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Hindi na mag-uya-uya. Kasi wala kang ginaya ko mag-uya-uya. Kaya, Di madamang ito salamat no Miss Donatello sa imo yang oras ang pakigbahin diri ang imo nga experience mismo. Te basi mayara kada gusto nga tamyawon. inatamya ko lang ako galingon ko. Go lang sa pag first move, girl. Kaya, kanila. Sige, Mama Damo. Gid ma'am nga salamat kag maayong gabi. Grabe mo ba saldi ka ano no ang ka very brave kay Ma'am Donatello nga amo na siya nga siya she's proud and loud nga siya ang nagahimo no sang first move. Pero syempre sa iya man nga part. Santo gani sa ako nya na research bala bong bajaire. Madamo iya sa mga lalaki nga nagapati nga muna ko nga move pag ang babae ang nag first move nagapakita lang sang iya nga confidence. Hindi mo siya mabutang as a negative part kay para ya sa iban para sa mga lalaki. Maayo na ang butang gapakita na siya sang imahimo balasang babae mo jaire. So amo na no ang panindugan to ni Ma'am Donatello. Go lang girl yes, si Ma'am Donatello no. Kaya nagkapati siya nga amo na wala kuno sa may matabo kung hindi ka mag first move. So ari naman niya sa aton nga ikaduha nga interview naga-opposite naman ni Bombo Zalde. Ang ilang panindugan kay medyo dalagang Pilipina iniya kag ang pangalan pangalan pa lang Bombo Zalde dalagang Pilipina na. Ang aton niya second interview si Miss Ligaya. Si Miss Ligaya naman niya malipayon siguro Joy. si Joy Joy Ligaya. Ano niya hanang yan. Pero kanami sa iyang pangalan no, pangalan para dalagang Pilipina na do ba ano hindi maghimo first move Bombo Zalde no. Pero mga amo niya laban-laban siguro Bombo Jaire si Miss Ligaya ya naanad nga siya ang ginalagas-lagas. Ay kay base iya guro Bombo Zalde mahaba ang hair ya damo naga-pursue so hindi na kinahanglan nga maghimo pa sang first move. Kaya kung kaysa mga lalaki intimidated na sila, hindi na sila mag first move kung makita nila ang babae daw hindi wala nila ma-reach halimbawa daw ka intimidating kung mag-amo na iyo parehas kay Ma'am Ligaya based sa pangalan lang niya based sa code name daw ka approachable daw ka hapos istoryahon daw ka malipayon siguro mo nang rason nga ang mga lalaki wala ya medyo nagaka-intimidate magpalapit sa iya Bombo Jaire. Amo na gani Bombo Zalde. So mahibalaan tagid no kung ano ni nga klase nga babae ining si Ligaya paagi man sa pag-share ya sa aton sang iyaman nga ano no nga side man kung wala siya nagapati nga ang mga babayi dapat ang first move dapat kuno ang mga lalaki Bombo Zalde. Pero hambal rin ni Sir Jericho Haro daw wala ko gapati nga si Miss Ligaya pang ginalagas siya. Kilala mo ni Miss Ligaya. Maluoy ka man sa Jericho Haro. Pero gapati ko ya Miss Ligaya ya. So tamyawon taman ni gali si Jericho Haro kag ang family Haro nga nagapangati sa karon no si John Michael Haro kag tanan nga mga taga Haro mga Haro family nga nagapamati sa Pulupandan kag subong man sa Villasenda family man no kag sa Zamora. Naripagi daw gapamati sa aton si Miss Francis di sana all gina pursue. Shout out lang sa nag-shout out pa sa akon. So ara na siya sa piya ka linya Bombo Zalde, nasa piya ka linya nga aton nga ikaduha nga interview. Nasa piya ka linya no makaupod naton si Miss Ligaya. Miss Ligaya kaupod mo sa subong nga gabi si Bombo Zalde for the second kasubong man si Bombo Jaire de los Reyes mayang gabi. Mayang gabi ma'am.
So thank you gid Miss Ligaya for this time nga ginhatag mo sa amo no nga makashare ka sang imong opinion about sa sininga topic. So before anything else, ma'am, kamusta ka sa karon? Nang maayo man. Tingog pa lang Bombosalde, do ka dalagang Pilipina na gid no? Kung ati man ko to naton si Miss Ligaya. Si Miss Ligaya kaagi ano sa imo nga paglantaw diri sa aton nga tupik ko kanang babayi. Okay lang sila ang magpursu, sila ang mag first move. Ano sa imong paglantaw? Agree ka o kung disagree? Before that Bombosalde, makuton siya anay kung playa edad no? Ate sige. Unahon naton sa edad pila na ganing imo edad, ma'am? 23. 23 years old. Sa 23 years old mo, nakaagi ka na sulod sa isa ka relasyon? So nakaagi na siya kung sulod sa isa ka relationship, Bombosalde. Pero anong imo relationship status subong ma'am? Single. So single sa karon si Miss Ligaya. Single si Miss Ligaya, ha? Balik natin dito sa pamangkot natin kaina, no? Ano sa imo, Miss Ligaya? Agree ka bala kung ang babayi mag first move o kung sila ang mga luyag sa lalaki? Para sa ako niya, disagree gid ko. Kay, mas gid ko yung dapat lalaki gid pa first move. Kay, first and foremost, we are taught to be valued. And ang purpose sa idea is to wait, not to pursue. Kung pamangkoton niyo ko, what if ang lalaki is torpe, pero parehas ka mo feelings, hindi ka dapat mag-move Kaya, if the person really loves you, he will really pursue you. He will take risk, i-overcome niya, kita ang mga butang gabalabag sa iya just to pursue the one he loves. And sa mga babae, there's only one man we have to pursue, and that's the Lord. Wala na sang iban, siya lang gina dapat because we are far more precious than any rubies. Wow! So grabe, Bombosalde, no? Ang mga takeaways ni Miss Ligaya. Hambalya, ang mga babae ko no, are meant to be valued and pursued. Amo niya ko no, yung mga ginalagas dapat, Bombosalde. Ang mga babae ko no? If there's anyone ko no, that girls need to pursue, that's the Lord. Oh, grabe, kanamig sa mga words of wisdom. Yan no? So, ma'am, amo ni amon pamangkot. So, amo ni mo panindugan, no? Kaga nagapati kami nga firm kagid sa imo nga panindugan, dira, subong, no? So, for example, bimiara sang lalaki, ma'am nga ara, nagidyo sa iya, ang tanan-tanan mga ginapangita. Galing kay, wala siya sang may ginahimo, torpe siya kuno abe, pero doon na feel mo may feelings man siya sa imo. Kaga gusto mo gid siya, ma'am, hindi ka gid mag-take risk nga ikaw mo na make move? Hindi. Kay yung guwapa sa iya, hindi tayo dapat maglagay sa ila. Ay, correct, no? Ano mga moto, Bombosalde, guwapa. Parehas yung sa ginbasa ko magina sa comments, no? Amo na Bombosalde, no? So, para sa imo, Miss, no? Miss Ligaya, ano ang edge o kung benefit kung ang lalaki gidya ang nagapursu o kung nagapangaluyag sa isa ka babae? Pero kung ang lalaki, kasi ang mga luyang sa imo you're still loved. Siyempre, kay nag-take risk, gusto ba lang mag-effort, tabis ka, and amo na, torpes ka. Because, gigyan may effort, siya, mambata nga, prayer, gid ba lang, answered prayer, gid siya. Kay dogin pangabudlayan niya, gid ka, ma'am, no? Amo na siyang imo ginanamin. So, ma'am, bahala na nga maglaon ka, basta hindi ka gid mag first move? Yes! Kay, gapati gid ko yang nagsatagsa gid tayo, may ara gid tayo ginhatag ni Lord na para sa aton. So we will just wait, and kung tuod man gid ni ara man kita bi tuod na may kinapalangga or may gano sa aton, we will just pray for him. Te ano imo nga mapanugyan be sa mga kaangay mo pareha sa imo nga babae nga tubtub sa karon single gihapon? Wait for the man because the right man will pursue you. Your waiting matters is, it is not a punishment. It is your time to prepare yourself. God's son is perfect, so don't rush anything
just process, and God knows what's best for you. So, ano lang, go girls, be happy. Di ano Enjoy your ma'am? single life. Ano to ba, Mazalde? Ano mahambal mo diri kay Sir Jericho Haro kay John Michael Haro disagree gid sila sa imo. Yeah, mga idol, ito na nila, Lodi. So, mga kilala ni Miss Ligaya, no? So, amo tong bali Miss Ligaya Bombazalde, no? Nga magulat gid ko, no? Kay may right time and may right person, no? Especially sa mga single dira, Bombazalde. So, Miss Ligaya, antes ka kita magtapos sa atong interview, basi miyara kada gusto tamyawon, o kung basi miyara ka pa idugang, nga details man, ma'am, sa imo nga panindugan? Ang manang kita ako nga para sa akong gidya, bisa maginano gidya, hindi gito yung mga girls yang maglagas-lagas sa mga boys. Miyara ka gusto tamyawon? Sila dapat work for session. Okay. Ang tapos, tinatamyaw ko lang tagali ang mga Laga Wanderers friends ko nga nagalantaw, kag nagapamati sa bong. Kag ang birthday boy para sa Friday, Jericho Haro, kay sa iya nga Beverlam, Flyden. So, thank you. Sa pinakagwapa lang, tagali nga whitey. Sino na siya man. Sige. Ma'am Ligaya, thank you so much gid sa pag-share sa imo nga opinion, sa imo nga stand sa amon kaga prepared gid ya si Ma'am Ligaya, no? Maraming salamat kay Miss Ligaya, no? Kay daw firm gid ang iyang panindugan sa iya nga ginapatihan nga ang babae ginapursu. Sila ang ginapurso, hindi sila ang nagapurso. Hindi sila ang nagalag. So, thank you so much, ma'am. Kag mayong gabi. Thank you, good man. Mayara, pag kita Bombo Jairi, nabatian na nato na itong Kanami, Bombo Zalde, kay firm man tong aton first interviewing, go, taya. Firm man aton second interviewing, hindi gidya gwapa, taya. Nabatian nato, no? Duwa ka sides ang mga babae. Ang mga agree, ang mga disagree. Nga ang babae, ang mapursu sa isa ka lalaki. Tiyan pamangkot naman niya. Ano naman kaya ng reaction sa isa ka lalaki? Yes. Kaya na actually, samtang nag-interview tadi si Bombo Kim, react na to siya may mga reaction. Na to siya mo. Ano sa imo, Bombo Kim? Agree ka kung disagree? Nga babae mapursu sa lalaki? Thumbs down. Disagree sa kuno. Kay siya, gidya ang mapurso sa babae. Bisan pa nga damo-damo aga purso siya. Thumbs down gid sa gihapon. Oo, hindi. Siya kay gusto siya gidya ang mapurso. Kasi Bombo Kim, kasi Bombodan, parehas na mga ginalagas-lagas. Kay ikaw ko, no? Gaba makot, anong galagas? Anong galagas? Sorry lang. Hindi. Okay, so, Bombo Zalde, yara na guro sa Pia Kalinya, ang aton ika-third interview, lalaki. Ini Bombo Zalde, so kanami, bala makabati kita sang bahi naman sang lalaki, no? Di aton hibaluon, ano naman niya ihan ang side sa mga lalaki. Ako sining aton interviewee kung agree ni siya balang ang babae amo ang first move o kung para siya dapat lalaki gid amo ang manguna ang mag first move para sa isa ka relasyon. Yara na, no? Sa Pia Kalinya, si Sir, kung kagina, ara si Ligaya. Miss Ligaya, ara naman sa Subong, si Sir Lakas. Doka kulubaan, Bombo Zalde, no? Kay doka strong. Daw ka loadin, kay lakas. Malakas. Ay, makaupod man sa Subong nga gabi, Sir Lakas, si Bombo Zalde for the second, kasubong man si Bombo Jairi de los Reyes. Mayang gabi, Sir. Mayang gabi. Mayang gabi man sinyo. Pamangkot natin danay una, no, si Sir. Pila na gani ang imo nga edad, Sir? 21. So ka mga do ka same age lang Bombo Zalde nga aton mga interviewee subong no yara sa mga 21 to 23 years old. Kaya kalabanan sa mo nga issue Bombo Jairi sa mga agree mostly ara sa amo na nga age man mo. Nga bracket balati, syempre dira man ta nagkwa sa disagree. Yes, no? So kanami. Okay. So, Sir Lakas, ano ang imo nga relationship status subong? In a relationship Wow. So, in a relationship, ining si Sir Lakas. Sana all, Sir. Sana all. In a relationship, kung di ba? Sana all kada gani. So, Sir, kamusta? Subong, before anything else, Sir, kamusta kada subong? Okay lang man gaginawa pa man So, nakagiginhawa po man siya ko na pamasaldi. This is Sir Lakas, yung kato natin, no? Bilang isa ka lalaki. Okay lang bala sa imo, Sir, nga ang babae ang mag-first move o kung ang mag-pursu ang mga luyag sa isa ka lalaki?
Para sa ako, na opinion, disclaimer lang sa subong sa subong nga generation, wala naman ga matter kung sino ang ma-first move. All that matters subong is dapat mangin ka mo. Char. Amo ginayang importante mo. Wala na hindi na importante sino man first mo, ang importante ang ending. Sige sir. Ka mo. Sige sir, padayon na kay dog agree si Bombozalde. Gay kada isa sa aton may ara inatawag nga freedom of expression, di ba? Pero dapat mangin aware ka man sa action mo di ba bumujay? Oo. Damo dani sure. Oo. So if ang lalaki introvert or torpe, tas ang babae taas malang ang self-confidence, why not nga siya ang first move, di ba? Hindi ang silingan nga siya ang nag-first move, ipakanubo ta na ang dignidad ya or dalaon ta na ang respeto siya. Hindi man na sala nga ang babae ang ma-first move, ang sala da ang mga tao bala nga ga-issue or ga-judge siya sa nga negative. Wow. Sige sir, padayon na sir. Kag benefits man gani sa amon nga mga torpe kay wala sila sa aton sir. Kung wala sila nag first move, pares kami wala uyab. Grabe. So sir, so abot silingan sir, ang babae nag first move sa imo? Hindi, siyempre ako. Okay. So, doon ka namin, Bombozalde, kay ka maunod sang sabat ni Sir Lakas, no? Hambal na to kay na, Bombozalde. Hindi man niya, lain naman kuno subong nga generation, kag it does, depende mo kuno kayong babae, base ita self-confidence, ang lalaki torpe, kag it doesn't mean man niya kuno nga pakanubuon ta na ang mga babae nga naga-first move. Kaya syempre, hindi na siya basihan mo sa kunan no, sila nga sahi sang tawo o ng babae. Pero pamangkoto natin si Sir, sa iya mismo nga pagtanaw. Sa iya mismo, hindi ta na disregard tabi ang sa generation kung sa ano pagtanaw sang kabilugan. Para ya sa imo, ya ko ng babae ang naga-first pursue, ang naga-first move. Okay lang sa imo kung ma-turn off ka. Kumpara sa ako, gusto ko ako ang ma-first move. Kay mas ambal to na mas mayo nga ang laki gid ma-first move ya kay ma-feel mo gid bala ang kim pangabudlayan mo bala. So sa iya part sa imo part sir no, sa imo ya personally gusto mo ikaw ang nag-effort pero wala ka man sa may nagakakita nga malain sa mga babae nga naga first move. Para sa akon wala man, okay lang man. Sir, nakagi ka na nga may nag first move sa imo? May ara. Lakas gito si Sir. Sir, pwede mo ma-share sa amo ng experience kung ano yung ginhimo sa imo, paano siya nag-first move? Siyempre, magiging na sa chat ya. Siya una chat. Oo. And then do siya, gidang do nagapakita sang effort, sir, do amo na siya. Oo, pero kung ang isa ka tao, kung hindi mo giserve gusto, hindi ginaya kay kung mayara agad nga nagustuhan, amo gina siya ang imo. Okay. So, sa part naman niya ni Sir Lakas Bombozalde, may naga-first move siya, pero may nagustuhan gid siya siguro bala nga someone. So, amo gito yang iyang gin-effortan. Kay di ba, sir, first man to gani sa hambal ni Miss Ligaya, bala kaina, sir, how kung naluya gid sa imo ang isa ka lalaki, may effort gid na siya, no, nga mag-pursue sa isa ka babayi. Sir? Ano? So, amo to siya, sir, no? Pwede maliwat? Oo, sir, ang hambal mo to kaina, nga, kumbaga, mayara, yes, sir, may nag-first move to sa imo, pero mayara, kagad yung babae nga naluyagan. So, kumbaga, first wala sa ginambal ni Miss Ligaya, kaina, kung naluyagid yung isa ka lalaki, sa isa ka babae, siya ginayang ma-effort nga maghimo sa nga tikang, no? Agod nga mangin sila. Agree. Oo. Sa imo ya sir no, ano kaya nga sahi bisang before sinang pagpangaluyag mo sa imong amiga sa subong, confident ka gid as a shooter o kon torpe ka man sang una? Sang una, honestly, torpe man ko. Pero amo na dahil lang gid kagawad minsan nabi mo upload ko do. Hindi man siya bation on air, sir.
pwede tumaliwat kay Gatripig sila na ano. Di, anon ta, isdugot na gamay ang aton niya question. Di, bilang ginambal mo na nga torpe ka man sang una, ti torpe ta. Di sa aton niya mga torpe, no? Ano ang mahambal mo? Anong ma-message mo, Abi, sa ibang dira nga mga lalaki nga torpe man pareha sa aton? Kung anong mapanugyan mo sa ila, para ya pareha sa imo, nagka-girlfriend kaya subong. Ang ma-message ko lang sila, wala man may madula kung testingan, no? Try ta lang ay. So ano man niya sir ang imo message sir sa mga babahi, both sides sir, sa mga naga first move kag sa mga wala nagapati nga dapat ang girls mag first move. Liwat mo tanay. Ano sir ang imo nga message sir sa mga babahi, Abi sir, before we end tonight, no? Sa mga babahi naman niya sir bilang isa ka lalaki, anong imong panugyan especially sa mga single? Ang message ko lang sila, ulat-ulat lang kay ang right nga person mabot kinapara sa inyo. Amo gina no, ambal gani kagina ni Sir, madaming salamat no, Sir Lakas. Basta may ara kada sir gusto tamyawon. Sige, antes natin tapuson no. Sir, may ara kada gusto nga tamyawon ang mga tupad mo da subong. Damo, pwede lang nga ano. Oo, sige tamyawa sila sir. Oo. Yung tamyaw galing si Miles Baligos, Emmanuel Melocoton, Renzo Gonzales. At sa mga pamilyaro, natamyaw ko naman sila gali. Sige sir, madamo. Good sir nga salamat. Thank you so much sa pag-share sa imo nga opinion kag maayong gabi. Madaming salamat kay Thank you. Madaming salamat no kay Sir Lakas, kay Miss Ligaya, kay Miss Donatello nga naghatag sa ato niya sa mga ilang nga mga sides sa siniya nga topic ko sa subong nga gabi. May ari dire gani nagsambal man si Sir Joseph Arnido nga agree saya na kay hambal niya both are free to express their feelings. Wala na sa gender, Bombo Jaire. Especially kung manuglapaw ka na sa kalendaryo ko na Bombo Zalde. Amo na no kung ka na sa kalendaryo, machusi ka pa ko no bala ave, amo or mahulat. Balya ni Sir Lakas ang wala na ya sa method, sa sa process, sa kung si sino man lang nag-una. Ang importante, mangin ka mo. Grabe no, amo naglipanindugan niya Sir Lakas. Iya personally, siguro he wants siya nga siya ang naga-pursue as a guy, pero wala iya ginapakanubo ang mga babae nga naghihimo sang first move. Kag hindi gid man dapat syempre, kay hindi man nabasihan We don't have the right personalidad mo. Syempre gusto mo lang nila sang nga mangin ka relasyon ang tao nga gusto nila. Tiapang tiko ng tao ang gusto nila. Bi wala man gahimo sang tikang, amo na nga sila na lang nagahimo sang tikang. Agod nga mangin sila. Magsulod sila sa isa ka relasyon. Amo gani Bombo Zalde no. So grabe kay kanami gid bala nga topic no kay may matunga gid ya ang mga opinions bala sa isa kag isa no. May mga lalaki man nga hindi nila gusto kag turn off para sa ila ang babae nga do ka aggressive nagimo sa first move. May ara man nga okay sa ila mas convenient gani kuno sa inyo Bombo Zalde nga mga torpe. Sakto na mo dire kaya based gani sa ako nya research para sa iba nya malalaki may ara flattered sila. Siyempre, bala nga tao, ang feeling wala nga may nagalagas-lagas. Kuno, siyempre, ang lalaki naturally, lalaki ang kapurso mo. Di daw ka bag-o sa feeling, kung may ara silang mabatsagan nga, may nagalagas-lagas sila. Tiyan mo ng iban, daw ka. Bombo Zalde, wala ta pa ka na pamangkot. Sa imo, Bombo Zalde, okay lang sa imong first move ang babae, no? Sa akin, wala gid problema, Bombo Jaire. Ang importante lang, hindi pag i-take advantage ng lalaki. Kami ara kung kisa nga lalaki mo nga panigurado bala kay kulbaan sila nga sang rejection di ko may ara sang babae nga magpalapit sila magpabutyag sang ginabatyag sila kung kay isa gina-take advantage na nila kaya raya piho sila mo manok na ko nung galagas ay hindi sala ano na gani bubod na ko nung galagas sa manok. Di ba? Siyempre, matuka na lang sila kuno. Pero siyempre, kung wala ka na batsagan, hindi gid. Pero kung mayara man lang ng tipo nga parehas mo yung sa amon yung mga torpe, pwede.
Pwede, gid. Oo, pwede gid ko no. Depende in ano. So depende man as imo as a person, kung ano para sa imo as a girl be. Kung may guts kaya may confidence kaya nga mag-pursue. So depende man sa imo. Pero if you have also the guts and the confidence nga you know your worth be and you know nga you are being valued. So you have the right man to wait man bala Bombo Zalde no. Depende man na iya sa isa ka persona. At the end of the day, amo na wala kita sang karapatan nga mag-put down sa isa ka person. Bombo Zalde, no? Ari pa gid ang last nga naka-attracted sa attention ko nga saying nga nothing is attractive as a strong, independent woman. Kaya mo nang ang iba niya lalaki attracted kung ang babayi munabi ang babaeng gapurso kay nakita nila ang independence. Naagiang ko na yung Bombo Zalde sa mga lalaki nga gapalagas ang bot. Tutuod man Bombo Zalde. Hindi kay hello. Sabi ko naluyag ka mala sa babae nga ikaw tapos ang babae gid man nag-make first move. Amalon mo siya nga hindi ako mapurso sa imo kay naluyag mo ko sa imo. Mama nami ang ka man niya magpalagas-lagas sa babae. Hello. Kag hindi gid kung wala ka man be feelings bilang isa ka lalaki sa isa ka babae, hindi man manami nga babae mo maglagas-lagas. Correct. Pasugtan mo lang sa kay nami sa feeling may kalagas-lagas mo pero wala ka sang feelings. Hindi unreciprocated na karon maluoy ka man sa pihak ka side sa nagapurso sa imo. Mayara pa na sang iban niya mapurso sa iya galing kay hindi na nakaroon ka purso kay sa imo sa gadagas. No? So amo na. So mas manami gid nga binagbinago nato ng aton nga mga actions manino. Let's guard our hearts anay Bombo Zalde no. Agod nga malikawan naton ang mga hinagpis kag sakit, di ba? Kay do ka man. Pero sa liwat no, either dira babae ang gapursu o kung ang lalaki ang gapursu hindi na importante. Ang importante ayara kita sa insakto may ginalapakan. Wala sang hambal binila basi ang pagpursu to balahaw mayara in a relationship bigyan na pursu mo hindi gid. Abaw do ka grabe na ginaya Bombo Zalde yan no. Meron na iba niya mo na senaryo mo pero kung ara ka man lang sa insakto wala ka man sang ginalapakan kag mo lang guard your heart lang gid gihapon biskan nga ikaw ang gapursu ara gid ang risk pero syempre dapat may ara ka man pangaman sa imong kaugalingon. Correct. Amo ginabombo sa especially sa mga babae, no? I-guard tagid ang aton nga heart. So ginapasalamatan tagid Bombo Zalde ang aton nga mga guest for tonight, no? Si Ma'am Miss Donatello, si Miss Ligaya, kag si Sir Lakas. No, thank you gid. Lodi ko na ni Bombo Zalde si Sir Lakas dao. So salamat gid sa inyo nga pag-share sa inyo nga mga opinions. Damo gid kami nakuha Bombo Zalde no nga mga wisdom biskan sa malapit la dasig lang gid nga tinion subong man sa aton nga mga tagpalamati, mga viewers kag mga commenters, mga supporters ni sila guro Bombo Zalde sa aton nga mga guest ay so ginatami ako lang tagali na before ta magan Bombo Zalde ang mga taga Sword Baptist Church, no? Especially ang mga young people kag ang Laga Wanderers. Maayong gabi sa inyo kag salamat gid sa paglanta ko sa pag support man sa inyong mga ginapang suportahan. Kaya mo na, madam, salamat sa mga nakaupod naman sa subong nga gabi, kasubong man sa mga nag-comment sa aton sa social media, kag padayon niya nag-chat dira sa aton nga Facebook Live. Madaming salamat. Kaya mo ni subong nga aton nga topiko sa subong nga gabi, kabay pa nga nag-enjoy kamo, may natun-an kamo na binagbinagan yung inyong ginahimo sa kabuhi. Kaya mo na, madaming salamat sa pag-upod sa amon. Magkakitaay naman kita sa masunod nga Domingo. Sa katapusan, kami nyo nang taghutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zalde Foro the Second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! And let us rest from the day's work that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility.
continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,